Ginaprubahan sa House Justice Committee ang motion ni Representative Leila de Lima nga mag-iso sang sabina ang testificandum nga nagamando kay former Senador Antonio Trillanes IV nga magtambog sa masunod nga hearing sang panel. Gina-requirement si Trillanes nga magpasa sa mga dokumento nga may kang tanan sa mga reklamo bato kay Vice President Sara Duterte. Natala na ang masunod nga hearing sa Abril 22. Matandaan nga sang congressional hearing sang 2024, ginalegar ni Trillanes nga mas sobra sa 2.4 billion pesos ang ginsaylo sang Davao businessman nga si Sammy Uy sa account sang Vice President sa iya mga utod kagay Hanelet Avancenia halin sang 2007 tubdob 2015. Ginaligar man ni Trillanes nga ang former member sang Davao Death Squad nga si retired policeman Arturo Las Cañas ang nag-claim nga si Uy ang kabahin sang sindikato sang droga kaupod ganday Michael Yang kag Charlie Tan. There is a motion to issue subpoena to Senator Sonny Trillanes, including the production of documents. So this is ad testificandum and duces tecum. This is with regards to the allegation of unexplained wealth of the Vice President. Second, Madam Chair. The motion has been seconded. Is there any objection? Hearing none, the motion is approved. The committee is directed to issue the necessary subpoena ad testificandum to Senator Sonny Trillanes for him to appear on our next hearing on April 22, 2026 at 10 o'clock in the morning at the People's Center of the House of Representatives, as well as the issuance of subpoena duces tecum for the production of relevant documents to the allegations of unexplained wealth of the Vice President, likewise to be made available on the same schedule of the hearing.